Food Expo sa distrito sang Mandurriao gindukukan sa mga tawo. IFFI nagdepensa nga hindi kabahin sang mga aktibidad sa Dinagyang Festival ang pagtililipon. Yari balita nga aton gintutukan. Sa mga laragway nga ini makitaan ang pagdugok sa mga tawo sa isa ka food expo sa business district sa distrito sa Mandurriao kagabi. Makitaan sa mga laragway nga naka-face mask man ang mga tawo. Apang taralupang doon nga wala na nasunod ang physical distancing. Bisan pa nga ginadumilian ang mga pagtililipon sa idalom sang alert level 3 status ng syudad. Madasi ginaglaptang mga laragway online. Depensa sang syudad. Siguro ang tawo na hidlaw na gid sa dinagyang celebrations, no? Of course siguro nakita sa mga kabataan naton didto nga daw manami nga mag-celebrar dira sa area, so nag-overcrowd ang area, so that is why immediately si Mayor Tanyas nag-decide nga i-close nga i-disperse ang area. Klaro naman sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga hindi kabahin sa mga aktibidad sa Dinagyang Festival 2022 ang nasambit nga event. Although wala kita sa event dito, no, in that area, it was brought to us last night ang aton nga presidente and our representative from the government immediately went and asked for the management na Base sa executive order ni Mayor Tanyas, ginampahugutan ng alfresco dining basta masunod lang ang record capacity kag health protocols. Sa karon hindi pa mapatod kung bala may patigayunon ng investigasyon ng syudad. Mangod suno kay kunlo nagkumply man ang management kaunta to ng event. Ginatinguan sa GMA Regional TV nga makuha ang bahin sa management sa ginapatigayon ng Food Expo. Sa post ni Iloilo City Mayor Tanyas nagpangayo ni isang pasaylo sa Natabo. So sa iya, gidayon sini nga ginmando ang dispersal sa mga tao. Dugang pasini, wala ginapanagutan ng bisan ano pang gathering ilabi na nga posible paidalam sa alert level 4 status ng syudad bangod sa padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases. Sa pag-istoryahan ni Tanyas kag LGU Sec Epi Mako Densi, ginpahayag nga posible ipaidalom sa alert level 4 ang syudad kung padayon nga magsaka ang kasos ng COVID-19 subong man ang hospital utilization rate sa syudad nga karon yara na sa 73%. Apang suno sa City COVID team ginahimuan na nila sang paagi nga madugangan ang numero sang isolation beds kag COVID wards sang syudad. Hopefully within the day or by tomorrow maging operational na niya ang aton nga modular hospital. Kag nag-meeting si Mayor Tanyas sa DOH kag sa mga hospitals, private hospitals diri sa syudad nga ga-assure man nga magapa-increase sila sa ilang isolation bed o kun aton mga COVID ward. Upod kay Hans Desierto, Darl Marie Sarmiento, One West Visayas.